Sa number 8, sa mga wala pa makabakal sang school supplies, mas barato kung i-avail ang bundle promo sunod sa DTI. Kumalin pa sa katapusan sang Mayo, nagpatigayo na sang price monitoring sa mga school supplies ng Department of Trade and Industry. Sunod sa kay Engineer Dina Joy Cardinal, ang Provincial Director ng DTI Negros Occidental, nalakip sa ilang mga ginamonitor ang presyo sang notebooks, kaangay sang writing, composition, spiral, yarn, pad paper, nga nagalakip sang grade kag intermediate, pencil, ballpen, crayon, eraser, sharpener, kag ruler. Santo naman ang mga presyo sa suggested retail price. Pero abiso ni Cardinal, labi na sa mga wala pa makabakal sang supplies nga i-avail ang mga bundle promos bangod makakinot sa amo nga sahi sang promo. Wala labot sa school supplies, sunod sa kay Cardinal, regular nilang ginapatigayon ng price monitoring sa basic and prime commodities. Nagpatigayon man sila sang price monitoring sa mga bugas ngayara sa grocery stores. May ara man kita gani nga iba mga ano na pala, mga promo in-store, mga promo, mga bundles na. So for our consumers, our buyers, siya gina-recommend naton kay siyempre maka-less da sila. May mga aman-aman pala.